We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa aksyon bandita, una sa aksyon public service, una sa aksyon komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinar na kita sang panahon pero daw alang-alang kita. No? Karonon talang na, i-plastar talang na karon digidugaya. Basta sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay, sa idalom santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita, una sa aksyon public service, una sa aksyon komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3 na subong adlaw, Biyernes kita. Yari na sa Enero 4, 20 o kon Pebrero 4, 2022. Action Firing Line. Bukas ng aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Action Brian Warden. Action Firing Line. On board na, Top las 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Angan-anganon ta kay mayara sang flash report ang patrol dugay-dugay mga kaaksyon. Ano naman ini nga insidente? Sige, try naton siya action dams nga ng buton sini materiyon i-check tang patrol kung ano ning flash report, pero mga balita nga dapat nyo bantayan sa sini nga mga tiniyon o kung sa aton sini nga pagpangalagad. Isa iya katapasiro ang ginluthang dito sa Banwasang Calatrava, patay ang ginasugid nga suspect mga miyembro sang NPA. Action Firing Line. Samtang ang iban pa nga balita lokal mga kaaksyon sa Kabankalan, ginapadalman subong sang kapulisan kung sanay sino ining grupo nga nagapangpang hold up dira kay una atong ginsulod ang puloy-an sang mag-asawa kag ginkuha ang 156,000 pesos nga cash kag kagamitan ano. Sini naman may ara naman sang isa ka van nga taga didto sa Dumaguete mga kaaksyon nga naga-deliver dira ang gin-hold up man. Amo-amo kunong senaryo. Action Firing Line. Kag karon dugay-dugay tutukan tagid ni ang natabo nga paggapos sang mga pumuloyo dira sa isa ka barangay sang Hinigaran sa isa ka 58 anyos nga ginpasibangdan nila nga aswang. Oy, wala aswang. Action Firing Line. Nagapinagusto lang kamo ka judge sa tawo ha. Abi ninyo maayo na karon dugay-dugay. Bantayin ninyo ano nga mga kaso ang inyo sini atubangon kung mag-file gid sang kaso ang pamilya sang gingapos nyo, ginpana, ginlabo, kaginhabulan sang habuyan sang asin kag ano to mga ahos pang iban to. Action Firing Line. Pagkatapos naga-enjoy sila ya sang kwan kinantsawanay while nagapos ining 58 anyos mga kaaksyon. Bunano man nga mga tao ig kamo na minsar sa ginhimo nyo sa pagkadamo sang kaso nga pwede ikaso sa inyo. Action Firing Line. Ang iban pang balita nugpo ginakabig iya nga maayo ang ila sini kampanya sa Comelec Gun Ban matapos nga nagnumero 1 ang Negros Occidental sa Western Visayas nga mayara sang madamo nga nagkaladakpan ang aton sini nga mga otoridad. Action Firing Line. Samtang bar examination subong adlaw diri sa Bacolod nangin matawhaya. Oo, kay first day subong pila ka days iniman matapos gin-deploy ang masobra 70 ka mga kapulisan
dira sa University of St. Lasal, mga kaakson. Action firing line. Karon na labuton ta ang kwan, labuton tang iban pa gyud nga balita sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balita lokal. Action Brian Borden. Action firing line. Ginaangan-angan tang patrol sining nasambit iya nga flash report karon dugay-dugay. Action firing line. Hindi ka mo magpalayo da ha, magliwas ang palamatin-an nyo kay isa-isahon tani ang nagluntad nga paggapos ang 58 anyos ga lain gid pamatsyag ko ano ayahan kon sa Iloy mo ni natabo ano. Action firing line. Sige, ang iban nga balita karon dugay-dugay hanuton ta pero aryo ang mga balita sa national mga kaksyon. Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV gin-accredit na bilang isa ka citizens arms mga kaksyon sining palaaboton nga eleksyon sa Mayo 9. Action firing line. Ang ila sining nga papel dire amo ang pag-check sa mga illegal registrants, ang pag-report sa mga paglapa sa mga political campaign mga kaksyon or campaigning dira kag ang mga electoral expenditures kag iban pa nga mga hindi amo nga kahimuan sa mga politicians and mga supporters sa tagsa-tagsa ka mga kandidato sila ini ang magabantay sa aton nga palibot. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon si Presidente Rodrigo Duterte tapos na ang quarantine period matapos nga naka-expose ini no may arasang close contact dito sa ila sining helper house staff mga kaksyon. Kuni kahapon dinala to siya sa Cardinal Santos Medical Center sa San Juan kay ti iya to galing nga routine nga medical check-up. Action firing line. Goods na si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon sa siniiya nga mga tinion. Action firing line. Ang gobyerno nasyonal na talana or nagtalana na naman sang ikatatlo nga vaccination drive. Ini pagahiwaton sa Pebrero 10 tubtob 11 no? Sa din mga kaksyon bugos naman nga Pilipinas kag para madugangan pagid ang mga wala pa na bakunahan nga dapat magpabakuna na. Action firing line. Ang mga dumuluong subong nga gusto magnegosyo kag mag-travel diri sa aton bilang mga turista, pwede na mga kaksyon ginhalugan na ang mga restrictions pasulod diri sa pungsod Pilipinas sa sini nga mga tinion. Action firing line. Ang COVID-19 subong adlaw nagdangat makaksyon sa 8,564 ang bago samtang 151,389 ang aktibo. Ang patay 54,214 kag ang nag-alalayo 10,474. Action firing line. Pabasan ko lang niya kay labuton tabuas mga kaksyon ang aton sining mga grupo sa negosyante diri sa syudad sa Bacolod sining isa ka bill number 10717 nga gintawag ini nga workers rest law mga kaksyon. Inabalang isa ka empleyado once ganina ka-render ka na sang 8 hours. Kag nagpauli ka na. Hindi ka na Action James pwede nga tawagon pa sang abo mo kag magtrabaho pa sa mga overtime. Action firing line. Unless kung may ara ka mo sang inistryhanay, may ara ka mo sang agreement. Pero kung lapaw ka na sa 8 oras, kag piliton ka pa nga magtrabaho ka sa imo sini nga amo, pwede ang amo mapasakaan sang kaso. Action firing line. Or kung gusto gid sang amo mo nga magtrabaho ka nga wala na beyond na sa 8 hours, kada oras nga overtime Action James bayran niya 1,000 ka piso. Action firing line. Korte no? Ti kon masarangan sang amo mo na ti go ahead. Kung hindi ti wala eh. Action firing line. Damo nagakadlaw nga mga negosyante dito sa Metro Manila mo. Kaya ang iban way abigin na konsulta anay kibot lang sila may bill na nga amo sini mga kaksyon kag ara sa Kongreso da karon hambal sang iban sa do hindi naman na maayad no kay ang mga tawo gani subong bisan di mo pagpaobrahon maobraman gani di hambal sang mga mambabatas naton nakadepende gid na sa agreement ninyo basta may bill nga amo sini. Action firing line. Las City on Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. So far amo nang dulod-dalag ko nga mga balita makaksyon ti subong ang istorya politika kundi kay na KBP kay na nga presidential forum anom ka mga kandidato nga nagapapili presidente ang gin-invite actually
sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Pero 5 lang ang nagpariser kaina, nagtambong or nagsabat sa mga palamangkutanon sa mga host dito kang mga panelist, mga kaksyon. Absent na naman si Bongbong Marcos. Action firing line. Kay hambal sa iya sining nga tawo sa opisina niya, may nauna nga mga activities na si Bongbong Marcos. Bado kadamo na sang absent niya, no? Kagabi gani man nag-text di suliton ka lang. Siya nano na yaman way siya nagatambong sa mga invitation. Dapat hataga na prioridad kay pareho sa ning KBP. Kundi makapamati ang tawo, kung ano ginang ila sini nga mga sabat kag mga kwan nila abi, trabahoon nila abi. Tiway siya basi ko magpresidente na siya kag kung anong lagko nga problema action James ang Pilipinas, ma-absent ni siya blihaw. Action firing line. Kabalo ka, once gani nga leader ka, president ka, dapat aktibo ka gid. Jutay lang ani kidar ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi makapakita sa publiko. Ginabatikos ang tao, ano tabo sa presidente ta? Galaeng gali matsyagya? Way gid ka ba panugid ang Malacanang? Action firing line. Ti confirme claim mo excuse iya ti ano na lang nakaroon ng matabo sponsor Pilipinas. Action firing line. Pero ti may mga rason nga importante kuno. Alas 7:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Sige, this time kung hindi pa available patrol taunahon ko sa Action Eden Abuso. Sa Action Eden Abuso kay ang akon sini 2 ka oras kag tunga mga kaksyon kon 2 ka oras nga programa subong ituon ko lang ni anay sining pagdakop sa mga pumuluyo kag paggapos sining isa ka 58 anyos nga may ara sang depresyon. Action firing line. Gin suno sa allegation ginpana, ginlabo pa sa likod. Pagkatapos ginhabuyan ka mga asin, may mga ahos pa. Ang lain gidire kay gingapos nila ang 2 ka kamot, pating tiel to pati liog. Ay purya gaba, ano nang ginhimo nyo? Grabe nga gaba ning magyan nyo sa kabuhi nyo da. Action firing line. Tapos sa mga tawo to ginvideohan pa nila, kaginbutang sa social media, ginakantsawan, may nagabitbit pa binangon. Cybercrime, libel ang inyong atubangon sina. Action firing line. Ano pa gid ang kaso nga posible atubangon? Pwede man kunuhay hambal sa abogado nga attempted murder. Oo, physical injury. May aras ang intends to kill. Mga kaksyon sa pagkadamo. Pamatiin nyo karon ha. Kay interviewon ta ang abogado kung ano nga mga kasong atubangon sang mga ini sa ginhimo nila sining nasambit yang nga babaye. Action firing line. Sige, ang balita ng Action Eden Abuso dulong sa aton sa D3 Bio duga nga proteksyon sa kaugalingon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Eden, say kami palihog halin sa puno tob-tob sa katapusan. Go ahead, Action Eden. Istorya pa inaswang action gaya kay ko pero ang COVID-19. Mo nakaprepara ito ba? Nagauwang ido ko di nga gamayo, totoy ko di. Nakaprepara. Pero Action Eden, paano ini nag-umpisa? Kag paano ni sila pasakaan kaso? Action firing line. Dire lang tanay sa senaryo. Go ahead, mamati kami. Go ahead. Yes, sa una-una gid action guy ang pangalanan ta naton sininga Victoria si Valencia. Dali, Baligin Action Eden. na kumpirmar Action Eden. Action Eden. Action Medyo turn to the right to the left anay gamay lang be. Plus start to sige, dali lang. Oo. Para namin Yes. pamatian. Ang antena mo ituon gid diri sa Action Radio kay akon na kanyon gatuon man to subong sa barangay Gargato Hinigaran no. Oo. Correct, gapamati. Ito sila. Mamati Action to sila. guy. Go ahead. Go. Tapos medyo distansya gamay ba mo sa silipuno mo para daw clear gid siya. Ara be. Okay na. Ara. Okay, go ahead. Good. Mhm. Testoryahan na Action Bray, pamati ka mo Sige, tanan. Abo mamati pamati ko. ka mo tanan. Aha. Ang biktima ni Action Bray, amo ini sa si Jenlyn Valencia. Mhm. Paligid na 58 anyos, kag residente ini sang Mansulao, Barangay Aranda, Banwa, sang Hinigaran. Okay. Pero gin-confirmar ini sang pamilya na nagaantos ini sang depresyon, Mhm. kag hindi aswang na Mhm. kontawgon sang mga taga Sitio Campo Miner
Barangay Gargato, Banwasang, Hiligaran. Okay. Kay waling natabo, Action Bray, ining si Action Eden, Action Bray. paano ni siya diri kita anay, paano siya suffer sa depression anay? Background gamay. Yes, Action Bray, amo nang isunod to tani. Kay si Aha. Valencia, bali, nag-isahan, na lang umisa sa ila, sinipuloyan, dito Okay. sa may Barangay Aranda, Bangod, na ang iya siningabana, nagtaliwan, Nobyembre, tinalikdan lang nga tuig. Aha. Kag ang iya sininga bata ato sa Manila. Okay. Isahano na lang yung sa Sunray, kaya ginakakantukantuan na lang sang iba nilang man na pamilya. Kasi syempre, ang pagkaon nila posible ginapadalaan sa sanya sininga bata. Okay. Na notice nila Sunray nga sa matapos, ito bala napatay ang Liabana, kasi nag-isahano na lang da siya. Though, nagapadalming bala kasang paminsaron, doon hindi na nila may sindihan, kag naghambal na balak Sunray, bala ka, doon wala na siya sang rason nga mga buhi, doon mo na balak Sunray nga mga palayag sunod sa pamilya. Okay. Kaya ang may istorya tagid niyang iya pa kaisa nga si Nelisa Valencia Pavila, 36 anyos, taga Purok 2, Barangay Gargato. Okay. Sila din yan Sunray, ang iya sininga tatay, kag ang tatay ni Valencia mag-utod. That's why nga pakaisahanay sila. Okay. Kag desisyonan nga kwaon si Valencia bala, kay dira na lang sa ila kay damo to sila yung mga magpamilya, may mga kaapuhan pa to para malingaw. Kay nagaisa na nato ganyan sa timing to February 2. Sa February 2 sang hapon ulo istorya ni si Valencia kag ang iya sininga utod. Kung mga istorya, mga labay-labay daw syempre kag mga boss sila kabugi. Sang pagsirom-sirom tuno kay Pabila, naghambal ang utod ni Valencia nga matulog-tulog sa danay. Wala iya nakabalo ang iya pamilya. Nga nagwa ni siya sa ila balay, dira sa Purok 2, Barangay Gargato. Kag nagpanglakaton. Pagwa iya ang iya way, pagwa sa Gargato, akong guide. Pagwa sa Barangay Gargato. Pabukid bale. Kay ang sityo Campo Miner paano niya pabaybay nga way bala. Pero siya yung una-una sang sirom going siya pa bukid ni area pagwa sa Barangay Gargato. Okay. Na bangod niya tumandok ginada siya Sunday ang ila pamilya kilala. May nagpabalo sila di nga nakita nila nga nagaduroy lang lakat ining si Valencia. That's why na-alarma ang pamilya kaging pangita siya. Astahan na lang sundan niya yawa na sila kapangita kay di dako maning Barangay Gargato. Nakabalik niya guro pa way pa bye-bye ining si Valencia hasta nga naglambot sa dito sa sitio Campiner mga alas 12. Campo Miner dili, sorry. Butang sa mga alas 12 kay ang sitwasyon sa Action Bray para sa mga visualize sa aton sa mga kakson. Pagsulod mo gid bala sa Arco sa barangay sa Barwa sa Hiligaran. May gasolinahan ginadadayon tapos sa Arco liko ka diri pa baybay patoo vale. Diretso punta gid nga pinakapunta nga beach resort. Dito lang mabilin ang salakyan. Kag malakat ka na lang yan pasaka dito sa Bungol. Paliog sa IT ta kay may padala man kita dira nga mga videos kag pictures bala para makita sa ngaton sa mga caption. Kay pinagsaka pa lakat hindi man siling lilayak mga 10 to 15 pero talaklaron bala nagatubangay na kami sa hagdanan kaya tsura ko nagatubangay na. Kay taas mo. Natabo, mga alas 11, alas 12, dito Jackson Bray nakasaboy, nakalambot to siya. Hasta nakalambot siya sa balay sang mga embarke. Kag suno, actually Jackson Bray, yung tistingan tagid nga kwaon ng size sang mga pamilya embarke. Daling kahit na intindihan taman nga hindi lang sila kuludan ay maghatag pahayag. That's why, nag-interview kita kay Kagawad Ernesto Tugado na amugid ang una nga gintawgan sang nakabo ang insidente. Pag-istorya to Jackson Bray, based
sa Pamilya Embarque. Mhm. Nakibot sila ya kay mga alas 12 sang tungang gabi. Nagahinuni ang ila ato. Aha. Nagahinuni ang ila ato pagsundray kasi do typical balang nabukid ni area, balang sang unang panghadlok, bala lagwa gila kami aswang da. So mga amo na nga setting tong lugar. Aha. Kaya tubang pag ito sila balay katubuhan. Ang natabok sundray, naghilibion na ang mag-iloy ni Michael Embarque. Mhm. Tungod niya naghilibion na kasi doon nakadlok sila kay kita sila may tao sa babaw atop doon na patinghan nila nga aswang. Nagkuha iya siyang sablay na ang sundar tawag. Ano? Baslay, gali, sorry. Baslay. Pana. Oo, nagkuha siyang baslay si Michael. Mhm. Sa gintiro ya, si Valencia nga ara sa babaw atop. Action Eden. Action right. Para ma-visualize ang aton nga mga utod, ang baslay, amo na siyang ginagamit, nga ginatiro sa mga isda sa suba. Action Eden. Ang baslay, himo na siya sa salsalon nga may sarait sa punta, nga kung maigo kada, hindi na basta-basta pangahunuson mo lang kay kung ilan alalason balik sa lawas mo, malalas ng unod mo. Action Eden. Go ahead. Mhm. Correct. Amo na sa action right. Ang gintiro po, wala na igo si Valencia, pero tinabatsagan niya nga may nagdadapo kag na sa tirohon. Aha. Naglumpat sa pakadto sa atop sang likod balay nila ni Embarque. Mhm. Dito na nga nagkalagula ko sila, nagwa ang mga kaingod balay hasta nga nadakpan ining si Valencia. Mhm. Sang pagkadakop kay Valencia action drive, makita da sa video, ay yung videohan na nila, nga ini siya ang gindapo, gamit ang kalat, ginhigot sa kawayan, Action sang Eden. pulungkuan, action drive. I'm sorry, ginautod-utod ta kay ginabato-batuta, no? Yes. Kay na dito ka sa balay sining may embarke, no? Oo. Ano ang paglantaw mo sa balay, manubo nga hapo sa kaon, di nag-agi sa kaining sinanay. No, hindi magit sa do saktuhan ng action drive ang length, galing kay ang ila atop, tupad puno. Oh, sa puno Base lagi. sa base sa pamilya, pamangkot nila kay Valencia, nakasaka siya sa puno. Pag nagluso, naglapay sa may atop. Mhm. Amo tong rason nga nakalambot sa atop. Kaya ang puno do sandig sa ila atop, Blackson Drive. Okay, Action Eden. Puno lubig. Action Eden. Standby ka lang, danay. Ipa-flash ko lang patrol kadali. Na importante, Action Eden. Sige. Standby ka lang dali gid lang Sa mga tagpalamati, ibitin ka mo anay sa balita, aswang, hindi man aswang. Panta na yung patrol, Action John, may gabi. Action na Bray ang patrol live kita sa area sa Purok Nara sa kapinisang Phase 4. Diri mismo sa area sa barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod. May angot sing isa naman ka shooting incident nga naguntad sinigila mga gabi. Isa ka lalaki diri no ang gintiro sang wala pa na identify nga suspetsado o kon mga suspetsado. Ini sa action by the kangkon sang igo sa mismo nga ulo. Ulo ni and then subong nga matri o nakita nato na nagakuob sa kilid sining dalanon ining lalaki nga nakasuksok sang t-shirt kag short. Di ko nagdita ko yung sitwasyon dari ko naka-chanelas pa ini siya. Pero nag-amyangon and then di ba tangan na diri sang police line sa palibot action Bray. Yung isang report sang aton ng mga otoridad ilang din sa mga emergency responder nga nagpadulong diri sa lugar. No signs of life action Bray. But sinungan wala na sang senyales sang kabuhi ining lalaki nga ginlopang. Inisa pa nato na baton nga informasyon gikan sa mga residente diri sa palibot. Actually, certain alias Joseph pa lang no ang pangalan sini. Obra? Action dai? Ang obra? Ang trabaho do diri naman ako no sa kilid diri. Motor kung kaysa. Pero pagkita sang full information regarding sa trabaho sini. Hindi pa man ni Police Lieutenant Tuburan matumod kung ano ang mga suspect. Di pa man ko sa nato bago ginamang ko bala riding in tandem o kung hindi. Ako di sila certain, hindi pa nila ma-confirm kung ano gid ang mga suspect sa likod sining krimen. May gina-check sa diri sa nga balay o kuri sa kabalay diri. Nga posible kuha naton sang statement. Galing kay gina-cordon ka pulis kay may conduct sang
nagkakigo nga investigation subong nga gabi. Right sa sa ibang nga mga residente sa malapit sa lugar. I don't know kung pre, pwede mo madala pre. Mangkota tayo. Tayo mo yung gabi, kilala niya ni siya ang tiruhan. Hindi mo kilala na tayo? Ano lang yung alias nga, alam niya lang? Joseph mo lang nga. Taga din na sa kono tayo? Taga din na? Kung kuwalang kita ka mambulok niya sa blamo. Kasi nga mabulok sa may barangay 12? 12? Oo, Yes. 12. Bila sa may SM dapit. O, sa dalawa sa pamanukan. Sa Malukang Siyempre. O, Barangay dalawa 10. report. May pamilya di sa tayo? Sagan ko daw, are sa pamlas, are balayo. Iya na balayo. May po dada sa? Buhay. Sa lang kita tayo sa gati. Ano no, bride man? Ha? Paras, ang tulang, baboy na. Di niya, diri na sa Gabalubregya? Galibot sa. Patay naman. Ginakwa, edi sa may, sulod? Sa may slaughterhouse, kita bukla na yung ka-slaughterhouse mo, Action Drive. Okay. Tay, bila ka lupok ginabatihan niyo man? Isa lang gid? Isa lang kita? Pero lupok lang lagi na display bot, isa lang? Isa lang? Tapos ay makita ko na nung suspect, di na nagdiretso. May bata ka nakita gila. Why di ba ng tao? Tribot? Ang tagay Saldio? Ibang tao gina wala? Why di nagatiner? Okay. Joseph, nagaling ang alan? Why mo sa pamilya? Why sa bata? Di ko mga asawa? Gar, kilala na sa? Baroto nga? Ano nga barko? Ano nga barko naman? Ang duampang-ampang la? Ha? Sa sulod sa botelya? Kaya nga balay? Tamon balay, ja. Kaya dumpin niya balay? Ika lang, sa iwak mangga daw. Tapos? Mapuli na sa matulog na sa rektaryon. Tapos? Amo na diyan nga, kita mapuli na ang bakatan sa dan. Upod ka mga duha? Hindi. Ah, Ako mapuli na ko lang bakatan sa dan sa mga magulang. ano ba ka maputan? Kita nyo na tiyo ka. Damo ang tao na sinambok lang. Malin sa kalisin nyo balay, kinom-ino. Nagwa sa balayo po din, papa. Ano papa mo? Ay, dulong sa mo, tiyan ang tada kayo ni bakatan mo duwa. Ay, dulong sa lang, dulong sa sanay. Iyo po, tiyo bakatan sa ano. Pero may ito sa kinom-ino mo sinyo? Oo, pag may nasa papa, nabigyan sila parang kalagabay ng bulan. Maligyan sila paras, kunaga. Tapos kung gabi ka, tambay, lagi na minom ka. Oo. Kung nagbinasa nga dyan, nag-imo sa Baroto, da kay Wai sa Dela Paras, pero ka Domingo lang daw. Mga tayo nag-imo sa Baroto, ay nag-order siya daw. Anong kinangalan niya man, Joseph? Ano na sa? Joseph Octon. Joseph Okson. Iya nga, dito. Sila na mga pinapilaw na rin dyan tayo. Estimate tayo, mga tayong tao naman na sa? Gulang na, mga 40 taon. 40 taon. 40 sobrang ito. Birthday sa 17, paniho. Joseph Okson. Sige, thank you, kid, no? Ang mga residente, diri may mga kabataan ng Kusambray kay na nga nakakita sining naguntad nga krimen, no? Pero tiyan mo to, ang nabatian naton, isa ka, sa mga residente, diri, isa ka lupok. Lumatok siya may tabok lang gini ka slaughterhouse, diri sa area sa barangay Andumanan. Dari ni Ari iskrita pasulod dikto no pa bukid nga direksyon amo ni may mga diri ni naguntad ining krimen subong nga gabi tupad ni sa sang may mga metrohan di ba sang mga tubig ni guro no ka prime water diri siya nagbaro-ro dampi action na bray subong nga gabi dikto sa Uluunhan may makita no may nagina istorya dikto ang aton nga mga kapulisan. They're trying to check police Lieutenant Tuburan, ang Deputy Station Commander sa Station number 10, kung may mga additional, kung may mga latest updates or information. Pero so far, daw wala pa ginman. Ang mula na gina-check na ton kung wala may declaration na in terms sa medical bulletin, sining lalaki, action na bright. Pero at least ang pangalan na kanan na ton, certain Joseph Okson, nga residente dra sa area, sang tumandok sang barangay Jess, no, sa may Mambulak Action Bray. Diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Sige. Madugay-dugay, update kami kung may mga additional information statement na ring police on the latest investigation sining shooting incident.
Flash report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action Jantias. Kaya nagasiling sa tutaran ng mga ka-aksyon sa rin nga bahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. One down na naman mga kaksyon, sinigila mga gabi dira sa barangay Handumanan. Action firing line. Parte, balikan ta na karon ng ipan pagid nga detalye so far. Ang pangalan na hambal na, ang motibo kag ang gulo sang krimen na lang aton sini nga pangitaon karon. Action firing line. Okay, balikan ta karon sa Action Eden, ibukbok ko lang na iban ko nga commercial, no, para hindi bitin kay commercial ta mas importante pagid niyo sa aton nga programa ho. Action firing line. Sa mga naga-monitor sa buong via live kag sa radio naton dira, hulat-hulat lang kamo. Kay sarang balko na magtapos na Action Eden, may interview kita sang pare kag may interview man kita sa abogado. Action firing line. O kung anong sistema sini may aswang gidlaayhan sa pare kag kung sa abogado, ano nga mga kaso ang atubangon sa mga tawo nga naggapos sa sini nga tigulang. Action firing line. Karon pagbalik ta, anyway, sini nga bahin sa aton nga pagpangalagad, ginadulong sa aton sa Maayong gabi lang sa mga amigo ta nakatutok na Alex Fuentes, Rodora Shoko, Hil Javier, nag-monitor sa Port of Gladstone, Australia. God bless. Si Maria Leia Marabailes Banaglorioso. Evening Subray, monitor lang Camilla Bacolod South, Tangob. Emma Alcuela Karlstrom, Araman, Sweden. Lili Alboruto Magbanwa. Good evening, Subray. Watching from Codcod, San Carlos. Ay, sinang Lili. Maninang, kumusta diha ng Lili? Sinang Lili, man ay ni. Salamat sa pag-monitor, manang. Donna de la Gracia. Good evening, Subray. Watching from Barangay Estefania. Tamyaw ko lang da sila Jonalyn Ninyal Dikripito. Dira sa may Barangay Ayungon, Valladolid. Junior Mainit Rihon, naga-monitor man. Virgie Olpinda sa Celine Homes kag sa Facebook. Gary Orukay, namyaw lang Manbanaw, sila Noy Jimmy Castro, Mama Gamay Hinardino. Si Imbong Jocampo sa Maaw, Julie Militado Patrimonio. Good evening, Subray. Base ang babae ito ga-suffer sa nervous breakdown, tani wala lang nila ginsakit, hausan. Jirel Gadudo, si Gary Orukay Galantaw subong sa Napaturan, Codcod, San Carlos City. Salamat. Elvira Hilugo sa Charito, Granada. Christine Minyes Villalubos. Janilo Sanzino. Sir Bry, patamyaw ko lang Bonbon Urbana kag Family Lizades. Bis John Piliones sa Gabonitor man. Salamat, gid. Milili Oligo sa Bani Cave dira. Martin Aliling. Ginagkrit man ni Oligo si Ma'am Vanessa Stardock Matmeo Jinke Daylagdo Noel Amar kag Alex Montesa. Fernandez L. Eric Araman, si Paul Spat III, Jonalyn Ninyal, ginagreet niya lang si Donna de la Gracia, Ray Carbakil. Good evening, Subray. Monitor lang Barangay 22, tamyaw niya lang Carbakil family, Escalante, nagamonitor gid subong sa Escalante. Si Gings Kigay Sispidan, Bangabek Sobray, tamyaw ko lang dira sa pangsuba sang Maria Cecilia Cruising Magalion, si Tatay Pano, Nanay Tessie Choy Mukong Chay Ipin, Choy Gibbs kag Chay Janet, pero may monitor. Dennis Richard Tiburuma, good evening, Sobray. Pa uwa nga si Action Eden Bay, one time lang. Ami Romero Caballes, nagamonitor man, greet lang si Papa niya sa Sipalay, kag family Sugdon sa DSB. Warren Ortiz Araman, Jenny Sulgon, Vivian Fernandez Sabio Pabilio, nagamonitor man sa Talok, Bago City, Barrio Garay,
Dugay na ko di sa DSB, wala man ko kita aswang nga nagapasan sang tawo or bata. Kaluoy lang gid sa tigulang nga ginamo to nila bisan sila kung aswang to madakpan ayhan nila, dapat na sila kasuhan Sir Ludibray. Dennis Richard Tiburuma, cyberbullying case with penalty and detention halanyo gid. Sobra pa da. Kativer, good evening Sobray, happy birthday brother Kapari V. Ray sa Barangay Araal, La Carlota City. God bless. Smigol Bagens Araban, Romel Riales sa Country Homes. Thank you, Git. Joshua Bia, greet niya lang si Madam or kumare niya Vanessa kag kumare Jinky. Hilordes Villanueva, nagalantaw sa DSB. Raydan Velasco, correct man si BBM, unahon niya gid anay asikaso ang disqualification case niya kay basi dira marimalaso siya. Smigol, gapati patika mo sa aswang-aswang nga ina, may nagsaka padaog nas bulan. May nagatransform na sa salakyan. Bala? Oo. Kano orita, kon si Moby Aswang, good evening, Sobray, kon si Moby may aswang gid man ga-exist. Iway lang, may pamkukita aswang. Tupad ko di subong do aswang tsuray. So, kano, way bagi ko kita aswang mo, pero gapangamuyo lang kung hindi lang ko kita, kay basi, ano yung dalagan ko? Di 120 grod lagan ko, no? Junior Mainit, Trihon, para sa akon wala sang aswang Evil spirit, ara. Husto, gina, sir. Tuto Tatan, good evening, Sir Bryce. Subong modern na kita. Computerized na ang kalibutan. Chimpo, paina ni Magellan. Ang aswang, kag sa comics mo lang na makita. Kaluluoy man sa tigulang, kagin gapos. Gapuson nila, kag sakiton, may gaba, gina sa ila. Lorna Diligencia, Manjo Arnijo, Smigo liwat action bray kag haylang gali kay Mamang An ba managpakasal ni Sir James, no? Managpakasal na si Smigol Bagens kag si Mamang An, no? Na. Arga great dio. Malo Minara man, Felice Vinzula. Ariga chat dio. Rogelio Habalya, rebound ko na ng Korean Love lang ko nos Bagens Ano na Korean Heart, no? Ano na. Rogelio Balunan Jr. sa San Carlos City. Sa San Carlos, pero tema ni mo. May mga Santo Niño to gaga sa lalaot. Veronica Santillan Manukan, Araman. Si Ima Yanson, Evening Bry. Monitor lang kami sa Mansville, Cubaya. Tamiyaw ko lang happy birthday sa bata ko, Christian Sulatra. Salamat. Si Vivian Yanson, dinatuman. Si Merda Cloud Araman, Barayo Gare, gapamati sila sa drama ka-arb. Nga gabunan. Si Vivian Fernandez Sabio Pabilio. Action Bright, tamiyaw ko lang Mama Francisca sa Home for the Blind, Bansilingan. Bao, salamat. Okay. Natamyaw lang tao lang guro yanggaw. Rogelio Balunan Araman. Sige, taga San Carlos diha. Si Sir Rogelio basig naminaw kadihina sa San Carlos og radyo natin bagi invite tapod ka na ako na diha si Kuan, si DJ Martindero paminaw ka diha alas 9 hantod alas 11 sa buntag para makadungog kag Martindero diha og mga nindot nga mga sunata. Kada adlaw jud na, ha? Sige. Di ma-relax lang ko gamay. Si Paul Spot the third ara magalyo. Ma-relax lang ko gamay. Balik lang ko dugay para makapahuway-huway. Di ko makalinda kay may sugpon pa tong report ng Action Eden. Damo pa ta diskusyon to. 7:40.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic kaya ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako galit. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center. Action Brian Borden, Action Firing Line. Sige, manamyaw kita, dali gid lang. Good evening, Action Bro. Pamatig kami di always sa inyo tanan nga programa sa Barangay Mansablay. Isabela, greet nyo lang dayon ang family Isto Kuning. Salamat gid ano. Action Bro, tamyaw ko lang apo ko nga pamati isang report party sa Aswang. Agzel Suarez, Shane Ashley Suarez, Nuela Pasamante ang nagatamyaw Lola Yuli. Sige. Evening Action Bri, monitor kami dirigin tamyaw ko family Uyos Atisor, Hulagting, Talidano, Kamilute. Ang panamyaw si Fe sang Talimagaw LA, Kawayan, sa Kawayan. La 7:57 na. Action Firing Line. Balikan ta sa Action Eden maka-action sa nautod yung nga balita. Action Eden, balik dira sa ima pasensya gid. Yes, di na to gani man. Dito na ta sa naglumpat sa atop. Naglumpat sa piyak nga atop Action Line. Aha. Dito sa likod.
Kaya mo to nga dito sa na kita, isang mga tupad balay, kag dito na sa na corner, ginkuha siya. Gingapos, gamit ang kalat, na ginhigot sa kwan, sa haligi, sang do, pulong-pulungkuan nila sa balay, Blacksenday, makita mo sa pictures naton, sa kawayan. Aha. Ginigot nila sa liog, sa kamot, kag sa tiil, bangod niya tisuno sa ila to, base ko no magsigbaliw. Goy. Eh, amo nang hambal. So, kayo mabatian sa video, Blacksenday. Amo nang ginambal niya, hindi niya na kay base magsigbaliw na. Okay. Tapos dito mo panahin na. Ipabati ko na karon ang video, Action Eden, actually. Ang portion sang video karon pabati ko na kung paano sila ga-enjoy nga nagalantaw sila sining kay nanay nga may gapos na. Go ahead sa imo, Action Eden. Yes, Blacksenday. Kaya mo ginagusto nila nga aswang gid na pinanay Valencia. Dali kay ang isa pa gid sa nagpa-trigger sa aswang anak sa Blacksenday. Pagod na nagliligad ng mga semana sa lugar, may gakakitaan sila yung mga patay kuno nga kanding, nga hindi pala normal nga patay lang yung lang do inukay do amo na bala kuno Blacksenday. That's why nag-trigger. Basta may ido buang sila da. Ambot lang kay iti amo to na pa si bangdan nila nga may aswang. That's why nga sa amo to natabo kay iti kung sa kaminsaron nila wala ka Sunday in a normal state ng sitwasyon. Alas 12, sinuman ko rin normal nga tao. Ng alas 12, ara sa atop, kag 58 anyos, paano to katata? Ang tao na wala nga mga thoughts ng tao dito, Action Guy. Maintindihan naman sila. Oo, balila normal kung mga normal na reaction bala. Kaya nakibot sila mo, ara sa saya, kasi hindi man siya taga dito nga lugar. Kag hindi siya kilala sa mga taga dito. That's why nga amo nang palayag sa mga residente. Amo lang nang ginakasubo sa pamilya. Especially sa mga interview nato, na si Pabila, naglambot sa punto, butangan, gid siya yung gapos, gid siya isang kalat, nagkalapilas, ang kamot, sini, kag, may pila pa to ang mga pila sa kamot sa Action Guy. Okay, Action Eden, adiri kita anay sa point nga aswang ang ila sini paglantaw, na? Action Eden, sa mga movies, sa mga imaginations naton, ang aswang nga ginatawag, galisik ang mata. Gasiga ang mata, nagagwa ang mga bangkil, nagalaway, nagadiwal. Tinitanan nga ginpang mention kung nakita nila ni sa itsura ni nanay. Action firing line. Napamangkot mo ni kay na? Wala na maghatag treatment, Action Guy, ang tagbalay. Ang tagbalay. Oo, wala gid sila yung naghapag treatment. Amo lang to si kagawad lang ang naistorya ta nga umama naka-istorya dito sa pamilya Embarque. Okay, basi naga-monitor sila subong, amo nang pamangkot ko sa ila. Sa mga imagination naton nga amo ning hitsura sang aswang. Because nga wala pagidman may nakapamatuod nga may aswang, Action Eden. In fact, ang word nga aswang hindi pa ni sigurado kung makahaladlok ining word nga aswang. Action firing line. Gusto ko gani ipa-define sa ila anong aswang nga ginatawag. Pamangkot ko liwat. Pagkakita nila kagabi sa kay nanay nga ara sa ibabaw sang atop. Paano ka mo naghatag conclusion? Paano ka mo nakakonclude nga aswang ni siya just because nga ara sa ibabaw sang atop? Kag naglumpat sa piyak nga atop? Wala nyo man lang ginuna-una kung ano i-picture out mo, kung anong itsura sang aswang kay definitely mahambal sila kung aswang amo ning itsura. Suliton ko, nagamudlo ang mata, nagasiga, nagalilisik, nagalaway, nagadiwal, nagaguluwa ang bangkil kag nagaalalal sa ang buhok kag nagangurob sa atubang nila. Action firing line. Tiina nga mga pamangkot ko, nakita nila ni sa ining kay nanay. Amo nang gusto naton sabton dira. Kabalo ka, Action Eden, nga nga daw ka interesting gid sa akon sini or ka interesado, ka iniuman sang ginhimo nyo.
Although nga ara kamo sa kahadlok sa situation nga bag-o mo lang gin-mention ganing nga sino man bi maglaom nga may tawo las 12 sang gabi sa atop. Given nga ti kahadlokan gin man bisan ako siguro, pero dapat wala naglabot sa pinaka-point nga ginbaboy nyo ang tawo paagi sa paghigot. Gano gagapos kamo sang karbaw nga ilihawon nyo nga hindi kamo kasarang mag-ihaw. Action firing line. Action Eden? Ang kasubo pag-idag sa Sundray, sumo sa kay Pabila, kay ti gintawgan di sila Sundray mo nga may babae nga taga Mansulaw. Nga ato didto nga ginhambal nga aswang kay baya amo na sila pakita na mo pa kaita. Inaysaka ko sila. Si Pabila ni Miss Sundray ang nagkaka sang kalat sa liog sa kamot kag sa tiil. Sino? Sino? Ang bata? Si Neliza Pabila ang iya pakaisa. Pakaisa. Kag sang nakapauli na di Sundray kay halin dito sa babaw gindala nila diretso sa infirmary mo sang Banwa. Kay ginpabulong ang mga pilas sa sa kamot. But silingon posible hugot-hugot dito na makita mo sa video si nanay nagapamuyong lang mo. Correct. Alas nga napilas ko sa tungod na nagwaras pa. Pero ang banyaya ko no sa iyang pakaisa na in-shock na siya kay kadamo na sang tawo. Kaya kasubo na part pag-abot nila sila balay to sa infirmary, dito pa lang siya pag nanugid. Naging labo pagid sa action dry, makaduha ka beses. Sa diin? Sa likod. So ginpana na, ginlabo pa? Oo. Pagkatapos, may ginhabuyan sa action edit? Kag nanugid action dry, si Valenta, ginhabuyan sa sang asin, Susko. ginhabuyan sa sang ahos, ginbubuan sang lana. Nagtigbaloy, naghimo siya nga ok-ok, way man? Nakita ka man to sa video, naka-video ka. Actually, galing na live. So, galing na Sundray. Live gali to? Facebook live ako. Oo. Ang nag-viral na video. Ano to, those in shock man bala si Valenta, masugod nila nga pilas siya. Pag-ara man ng kapulisan sa nagpatigan ng investigasyon, dahil mo halin dito sa babaw, pakadto, upod sa ila sa infirmary. Kaya na-record lang, ang pilas niya sa kamot. Okay. Pagpauli sa ila balay, amo to nanugid sa kay Pabila, nga labo pagid siya, makaduha ka beses sa likod. Di may laway sa madutlan? Asan ba? May laway sa madutlan? Oo, magani. Sininang ko yung aga na pabulong. Galing kay kumbaga na ang naintindihan ka bala sa sitwasyon at Sundray. Mas, mas concrete ang ila pruweba kung dito pa lang nakapanugid yung nakita nga may pilas pagid saya sa likod. Oo, kay kung kakamot lang to Sundray habang ni Captain Villasario, posible mahulog lang siya sa physical injury. Physical injury. Oo. Kung kung makita pag niya may labo siya sa likod kag pumatudaan na gin-zero to siya sang spear. Kasi mahulog pa suspected homicide o murder. Yes, correct na. Karon may abogado ta mag-explicar sa action Eden. Total ang biktima buhi. Oo. Gaserbi siya nga saksi sa kaugalingon niya, siyang victim and alive. Action Eden. Yes, galing kiti amo na wala na palayag sang right there and then pagdala sa iya ang labo ni sa likod. Amo lang tong nagulong gidayon ang sa iya nga kamot action dry. Kaya mo itong hambal sang pamilya nga hindi pa niya sinino ginabasod gid siya bala nga ulihin na lang sa nanugid. Galing kasi may kahadlok man sa iya part. Pag na-shock man siya sa natabo, action dry. Kambalan siya nga aswang kagidla, aswang gita. Action din, sinong hindi ma-shock man, gapuson ang kamot mo, gingapos ang tiil mo, pati liog, ginhigot sa haligi sang balay. Ang ginhigot nila, kung di ko magsala, ang yelo na blang pise, kalat, nga ginahigot na ya sa hindi lahog-lahog nga karbaw, kundi turo nga karbaw, action din. Kay damol-damol pa to mo. Dako na niyo, iyan ni ginahigot sa turo nga karbaw, hindi ni sa babaye, kay tuman ka dako, di man ta masugiran para tihigot kay ti nangabuhi man ta sa karbaw kag baka kag kabayo kanding baboy. Di na ta matikalan sa mga higot kun anong bakod. Di ba si ini gani kuno ginagamit ini pabutong da sa mga kwan lapit ni sa baybay ang lugar nga ini. Yes, action dry. Lapit sila sa baybay. Ginabutong maybe ni sa bangka da. Kita mo damo gito yan.
Oh. Di sino man ang aswang makapalos na man, o aswang, sino man ang makasusko gaba. So, ano hambal sa pulis ni Action Eden? Pero una nila na yung bayo, sige. ang kabayan sa pagpahayag, ng isang pakaisa nga si Nelisa Valencia Pabila. Ni Papa Bakit, bali sa unang asawa, wala na sila kamagutod, sinang jutay kag siya. Di may nanawag na kuno kay nang jutay, nga si nang ginilin kuno kwaon to anay sa Mansulaw. Tiging kwa ito kuno kagindalaya dito sa may Kalapi, kay taga Kalapi na yan na pamana. Di pag kwa ito kuno, nagambal na si nang jutay nga na ano ka nang man. Di nagsabat sa sige lang balagot kay hindi mo naman ko makita kay ginasugat naman ko ni manong mo. Hindi ka ba magamuna nang kay balo ka. Nang maano ka pa ya, damo ka pa ya, nan sa kagulingon mo ya sa manong ya. Nato sa yak nga kinabuhi ya. Ikaw ya kayo mo lang imo kagulingon kay hindi mo lang pabayaan. Tinagambal ko sa nang jote kay kumo galayan dali ang pamatsyag, silingi sa magulang ti nang matulog-tulog ko anay sa babaw dire ka lang. O pagbuntaw sa magula, asang manghud, way na sa, naglakat na sa kuno yan. Di may lang gani, kayang una yung napamana, kabaya taga Matikwe. Tinagamba ko no sa, ang iyang nga bata, nakachat diri sa kay Put. Sino kay Puta? Kasi una din diri sa amon sa baybay. Nga katuan to, anay, sinang ginilin ko no, ara sa may Matikwe. Kaya galat duro, ilang ko no siya ng isa galakat. Tamo to nga, mga sirom na kuno siling sang bata ni nung Robert do mga butang mo bi alas 6. February 3. To balik. Hindi na to. Kay Tricia na. O sa Tricia na tabo to mo. Di siling Ang kabayan ng Taksambaya sa pagpahayag ng pakaisa, kaya mo itong nanotice nila, ang purpose pa ni, naging kuha to siya. Aha. Tungod niya daw nanotice na nila, nga daw wala na sa sakto nga panimuot, bala action guide, doon ginaabot-abot, bala kuno, ngati, nigaduro ilang lakat, galing kay timing na pagkuha siya sa amo man ang mismong adlaw. Amo man to dayo ng tatabo. Okay, paano nila nabalaan nga si Lola nila gingapos na to sa mga maayo nga mga tawo nga hindi aswang to sa may di nga barangay to? Gargato? May nakatawag si Ila Sundray nga nakapanugid na may ano to kuno may issue sa aswang-aswang sa babaw. Ang babae nga tiglulang taga Mansulaw. Siya man nila nga pakaisa ko na. Pag nakita isang bata ni Pabilas ang isa ka Facebook live. Pag nakita nila to Action Bright, yamak mo. Nakita to Action Bright sa Facebook live. Isa pag hindi na ng doka cyberbullying nga type. Makmo gina tawag nila aswang ang isa ka tawo sa Action Bright, no? Ginakantsawan nila. Kaya Facebook live niya wala na na-edit mo kung ano na yung nagkatabo sa mga inoras, amo ginayang magwa Action Bright kag matanaw sa mga audience. Shoot to edit ang tawag sila mo. Sa bahay naman ng Sunday, isang barangay official, actually na istorya taman si Cap Lohario kaina, pero si Kagawad Ernesto Tugado, ganiya. Ang nag-respond dito kay lapit mo siya sa lugar mo, ara lang sa ubos-ubos. Yung mga nauna, inedya, sang nakaabot to siya Action Bright, kambalan niya pa gani ang mga tao, bala, na dapat, hindi pagapuson, galing kasi ang Kagawad versus Pumuluyo to Action Bright. Kung baga, ara na sa tanan mo, ara na sa emosyon ng tanan, ara na sa sitwasyon nga, kuha na sa aswang, na sa amon, wala na bala may mamati. Kag wala na ginamay nga Kagawad na siya. Duway man to nahadlok sila kay kantsawanay pa mas gani, naga-enjoy pa mas kalantaw gani Action Eden, nahadlok to sila. Oo, ang iba na sunday sa video siguro nagpaisog-isog na tungkol niya nahigot na mo. Okay. Pero sang pag siguro sa harap pa lang siguro nga nadakpanay kasi nakabatsyag man to sila sang kahadlok. Pero antes man sa magkatadayan sa kapulisan ng Sunday, pagkatenta kabayan sa pagpahayag ni Kagawad Ernesto Tugado. Nga pasado alas 12 sang gabi o kung lapit na magkaagahon, may nagatapak-tapak sa ilang nga atop. Kag dito nga tiro sang amay tungod nga ang nanay kag ang bata nagakurog na nga may taho
sa ibabaw sang ilang atop so gintiro sang amay kag wala maigo Gamit ano, sir? ang baslay sa ang sibat nga ginabaslay na sa isda. Oo. So wala to maigo ang ginaaligar nila nga aswang. Kag nakalumpat dito sa isa ka porsyon sa piyak nga balay kag dito nila na corner kag nadakop nila kag amotogin higta nila sang kalat o sang pisi kag pag-abot ko na higta na nila. Bali, ano na, sir, man? Nang dubag ulan natin minatabo nga mo natin, sir. Kay isang naligad nga mga sinimana daw may mga huring-huring na di nga party sa mga hitabo nga may nagasaka sa mga pamalay nga either aswang or kulto. Tapos ang mga second week sang January may nasapuan dira nga kanding nga pinatay nga wala na Yung diri, sir, dire. Sa pahay lang sa bayan, sang pagpahayag ni Kagawad, siya mo to, ang nag-trigger kung hambal sila tayo niya, pang nakita to nila si Nanay Valencia sa atop, sa aswang ko. Aha. Kaya ginahambalan pa siya nga, ikaw ito gali, ang mga niliga, doon sa gidya wala dahil hindi pa si Bangdan, action by. Anyways, So, sa Action mga Eden, unusual. ano naman ano ang part sang pulis? Di na lang magplay to sa tingog sang pulis. Ano na lang ang part nga ginahimo sang pulis subong Action Eden? Ginahulat nila action by nga magpadulong liwat ang pamilya Valencia na hambal niya most probably mapasaka sang kaso bangod gusto nila hatagan sang hustisya ang natabo kay Valencia. Galing kayo sa part naman na sunday sang embargo suno kay Kagawad Tugado gusto nila nga makig-settle sa pamilya. Kasi kung napangayo man sila kapasensya sunday kag pag-intende nga samo na pala natabo, nakibot man sila mo. Galing kasi hindi na nila kontrolado dahil na sitwasyon, amo na to dahil natabo, tungod na ang thinking nila aswang ko, di amo tunging panggapos nila. Galing kasi yung pamilya naman hindi sila una magpangayo, settlement. Ulaton nila kung magpasitol ang pamilya. Do sila pa yung biktima, subong. Action firing line. Kung pamatian mo, do sila pang biktima, Action Eden? Amo to ang sunday kinahulat. Kaya actually, ang bata, ito sa Manila, naghahambal, di ko sa iya, di mga kasiyaan, na tagaan nila sa hospisya ang iya ilon. Yung pasakaan din nila sa kaso, amo patong hulaton, bilis man sa investigation sa kapulisan, kung ano gid ang kaso o kung mga kaso, ngay pasaka, batok sa ila. Fuertes pagkadamo, Action Eden? Grabe, gid action by, as in. Pagkadamo, gid, manghabol ginisla sang kaso kung tuturon sang pamilya, may manghabol gid sang kaso kag kon paglabot sa korte mahambal si Embarque abing aswang gahana palang tikab ang bibig action names lampusan na dayon sang judge ang iya sining lamisa da hipos da kay wala aswang. Action firing line. Action Eden? Wala to na action by kung makadesisyon ng pamilya kag kon ano gid man ang magwa sa duha ka side action by. Sige, Eden, salamat Action Eden. Balitalin sa patrol, ang ka-action nyo, action hindi na boso mga ka-action, din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. May naistorya ko nga abogado, Action Hands. Hambal sa abogado nga kaya naistorya ko, siya basi wala gani abogado nga magtindog na sa ila sa sining mga nagtiro sa aswang ini. Action firing line. Siya prangkang instruction bray, ining mga pamilya nga nagpasibangon nga aswang ning babaye ne. Kung mag-ayo sila abogado, basi wala sang abogado nga magtindog sa ila. Kay wala aswang. Action firing line. Karon, i-plastar ta sa inyo, no? Bisan ang pare na istorya ko siya, way pagkikita aswang ha. Siya po ay taghambal nga wala aswang kay way pagkinta-kita, pero evil spirit may ara. Mga demonyo. Pero ang aswang ni daw pati pare ko tutoy kadlaw. Action firing line. Balikon ko na sa action dyan, abi sa patrol kay nagsinabad maning pinatsanay manis Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio.
Aha, balikan tagamay patrol Sunjan. Sunjan. Sunjan patrol. Ay, sa aksyon na, Brian, may gabi sa totoo yung mga ka-aksyon. Erwiti, arigya punta diri sa area. Dahil sa bahin sa Puroknara, barangay, Handumanan, Syudad sa Bacolod. So, mga matanihon, no, may mga confirmation kita diri. Gikan kay Police Major Richard Farito, ang station commander sa station number 10. Sir, may gabi, confirmation, sir, sinong victim natin, sir, sa mga shooting incident sa mga gabi, sir? Ang lansang biktima mo si Joseph Oxon, 46 ang katuig ang edad, taga Puroknara, Block 4, Barangay Handumanan. Natabo ini kagina mga 6:45 no sang gabi na ni ang pagtiro sa biktima. Paano siya kuno sir yung tiro? So na suno sa kuan sa mga aligasyon sang nakakita. May isa ka tawo nga nagsunod siya diri sa may bangga no. Pag nali na siya ginainguran kag tiro. Tiro. Isa lang ikat po. Wala pa naman kung pinakalupok pero nakita natin nga may ulo sa ulo ang igo yagit. Ang pila sa iya ulo. Tapos mabala na karon kung ma-process na sang suko kung pilagid ang gunshot wounds no na naagom sa sining biktima. May getaway vehicle sila sir, ang suspect. Allegedly suno sa kuan nga after nga gintiro sa mga suspetsado ang biktima nga nagpalagyo gamit ang isa ka motor no suno sa tawo nga nakakita. May kaso na sa kuno na priso na sa kuno. I-verified pa namon kaya suno sa mga kapulisan diri sa kuan sa may Bakapten no. Nga ako bago lang man ako diri na assign. May siya kanang previous na kaso pag 9165. Pag inisyar nga tawo, isa ini siya ka drug surrenderer no, sa atong police station no kung gintukang man ini siya sa una. Okay. Buti nga may ara ang tangot sa illegal drugs before. Yes, no, posible no, pero under investigation pa. Ginapadaluman pa nato na sang pag-investigar kung ano gid ang posibleng motibo sa sinipagpatay sa biktima. May CCTV, sir? May CCTV diri sa may slaughter apang hindi kalabot no sa intiruan sa iya no kay ara lang sa entrance ang video namon kagina ara lang sa entrance ng slaughter makita ang coverage ng CCTV kag hindi na kalabot diri sa kag sa pamadulong diri nga bahin. Bisan sa dalan, hindi naman hindi na bali sa entrance ng kindang ang malabot sa coverage ng CCTV. Ano kita niyo sa buong sir, a witness na mas mag-divulge? Yes, mo pa na ang ginapanaton nga may witness gid no nga makasugit gid daw kung may atagid nga nakita niya ang natabo nga pagtiro sa biktima. Mga motive niyo sir? So amo pa na ang ginatanaw naton ng motibo under investigation pa subong. Pero amo na ang napabalo sa inyo nga sa ini siya ka drug surrenderer sa una gina ini siya tukhang kag i-verify namon ang kung may kaso sa previously sa kaangot man sa 9165. Sige, lahat na sir na amo pala na available. Yes. Thank you sir, may gabi. Si Major Richard Farito action na Brian sa station number 10 no. So mga gabi. Actually diri magulang sining victim. Ikaw magulang yan ay? Nakadiigi ka mo kanina ay? Dire kami sa Dumanan, galing kay nung nabilin di sa kay dire sa ka nang abuit. Nag-silo kami sa Singkang Airport mo sang bana ko. Buti ringon siya dire siya lang isa. Siya lang din. May asawa sa Bulagay man sila nga duwa. Ay nangamana man tong asaway. Pero sa Dugay, nag-i-disegre ka tinit na. Oo, di siya nagdako na yan sa Dumanan niya. Ano pagkakilala ni Smangod? Oo, try man kontra. Mula na galing siya kung kisa kasi rin kung nakaino sa balado, damo sa balano. Tapos agradado, dalas ang kaulubol, bro. May bata na sila? Nung na mo na eh. So, ganyan, drama. So, napakama sa din mo. Nakakita yung traso na drug. Oo. Subong, ay, dugay naman, nasa kapitan ka balo na isang iyang ano. Pero lately, why ka mo kabati may kontra na? So, ay man, sir.
Ay, kami kabating, may kuntan, di sa... Kailan ko lagaw sa sinyo na eh? Dami kita ay mo kami niya. Oo, gakadto kami kay pumasya kami da kananay sa patio, kaya ramon ilay na lubong mo. Dira man ang manggod mo, isa mga napatay, da man ginlubong, saan dumatir man sa kabaw. Hindi kami bisita kami. Bisita kami siya. Buti mo, wala sa upod, hindi siya ba? Wala siya na nada. Ano ka ngalan mo na? Helen. Helen na lang eh? Munggoso ko Kailan yan. na yung edad din? 60. Ah, ikaw ka magulangan nila na? Oo. Okay. Kasi sa namon mo. Pila ka makamulog nila? Ulo. Asa rin ka mangura? Oo. Okay. Si Nana Helen, Munggoso, Aksan na Bray, no? Mhm. Ang pinakamagulangan dari nila sining mag-ulutod. Actually, si Kapitan Kanoy ari man diri sa area and na-confirm siya no regarding sining identities ng victims sa mga gabi ng isa ka drug surrender action bray. Check tabi anay. Kap ng gabi kap. Action dyan, action radyo. Kap, si Kap ining si Hoxon, may record na sa barangay. Oo, may record na sa barangay. Ano ni Kap ang ilan? Paano siya mo nang surrenderin na mula sa Tokang-Tokang. Duga na siya, ginrehab niya siya. Oo. Natapos siya man, nakagraduate niya sa... Natapos sa rehabilitation. Rehabilitation niya. After sila Kap, may mga monitoring ka mo sa iya? Siyempre, ginamonitor sa Sangpan eh. Pero, ako yan, kita ko sa parme kay kung isa malabayan ko na sa kabaligya, mga karne, maparas, mga muna, ang maportahan niya. Pero di sa barangay, wala na may ginaparecord sa inyo. At iso, para sa magaling pag-rehab, doon mo siya kabalik na sakon. Huwag na ka muna ka ba ito report sa iyo? Huwag naman. Okay. Kap, kayo na doon medyo, dulong pa rin yung area. Why did this CCTV lapit? Huwag mo ganyan mga magsisa sa terrace lang. Okay. Mali, hindi ko nang kita, hindi ka pe. Dulong. Mas dulong kung mayo ila sa CCTV, katao na. Kung CCTV nga mayo kasi, katao na. Iba. Sige. Kap, thank you kay Kap. Kay Kap Action na Bryce si Kapitan Kanoy, no? Sa barangay Handumanan. Sa subong nga mga tinion, ari diri ang iya ka SOCO or Scene of the Crime Operatives nag-conduct sang may nga investigasyon ang ila diri nga pagkuasang making kag sa mga recoveries action na Brian. Sunjan? Yes. Basi matipon-tipo mo na action dyan kaya nga ton nga commercial ibok-bok ko dyan. Yes, yung mga action na pinaka-latest update sa ning shooting incident diri sa area Japon sa Poroknara, Barangay Handumanan, Shred sang Bacolod. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Tigas. Nga nagasiling sa tuturan ng mga aksyon sa ring kamangyabahin sa Pinas, dabaton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay, sige. Balikan ta na karon kompleto pagid gagdugang detalye sa report sang patrol. Kung may time ta karon dagay nabuton ta gid nga bugado, no? Replay ta na karon tingog ya kayo unahan ko na lang ni sa karon na. Pwede nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong. May kabilang sa kay Edmar Cunanan, great kulanda papa ka Jo Marie Cunanan, kag mama Neneng Sir kibot na sila nga gulpi lang nga nila ngalan lawagon yuda. Salamat. Gid pamati sila. Jo Marie Cunanan from Edmar Cunanan, Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Salamat gid. Si Renz Evangelista, good evening Sobray, watching live from Binalbagan, pakigreet lang family Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan, kag sa mga amigo ko Larry kag Paulo. Salamat. Liberty Benitin Obaldo, may gabik Sobray, watching live from Estoms 4, Mansilingan. Si Edmar, tanan nga aswang sa ilagid na sir, baskog tingog yun sa Purok Bougainvillea. Pamati gid si mama ko nene kag papa ko Leo Marie Cunanan sa aswang nga ginabalita nyo. Updated gina sila sa inyo sir from bata niya nga Purok Chairman sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia, Negok.
Salamat gid ba. John Biramos wala gid ya aswang ah. Kung may aswang tani isang gira sang una tani pinang aswang na to sila. Ang gasakop sa Pilipinas tani daog pata. Sa gira una Encanto pati pa kuya. Si Nanay Elizabeth Malaka Gamala Raman, si Don din Cabok Sombray pareho ina sa natabo sa norte. Ang tigulang nagpamuhin sa baybay. Ginbangkaw man kay kuno aswang pero namuhin lang sobra pa sa kawatan ng ila ginhimo. Wala na aswang, hulata ang zombie. Inday Siska Sules, kung ako hindi ko magpasitel, paano na lang gali kung napatay ang tigulang? Oh, see? Raydan Velasco Buligan, ang pamilya sang biktima sang mag-file sang case sa tanan-tanan nga suspect. Dapat sakit dughan ko sa pumuluyo da. Te. Vanessa, correct gid aksombray sa katuntuman sa ilaay. John Ramos, bago talang ka nadakpan ba? Ako? Sino ni siya man? Bago ilang ko nadakpan ko, no? Aksombray ba na hidlaw man ko si mo ba? John Ramos, doon nalipat ko haw. Athea King Iriman, nakamit na ta halfway, ano? Raydan Velasco, malya mga animal. Kakig ya. Lilia Taton, gamonitor man sa Gardenville. Action Eden, pa-share sang live. Inday Siska, what if galit na patay ang tigulang, mga wala huya, klase tawo. Si Reyna Luna Alila Ortiz, kung tuodan ni aswang ang tigulang, basi ang naghimo sa iya, malain nagkalamatay tani dayon nung alain gidya batasan. Jocelyn Song Komedya, gani daw lawig sang Carabao ang higot. Diding alojamiento ang pamilya kasuhan dapat ginton over nila sa barangay para mausisa kag taga-diin kaluluoy sa kay lula. Si Cecil Bikbik may balatian na siya, gani man. Rochelle Evangelista Aksombray, mga buang na sila ya. Nakita na sila ginkaon na nga tao, angay na sila kasuhan. Jocelyn Song, tani gintawgan ng barangay opisyal, husto. Jocelyn, basi may mental illness na siya, kaluoy man sa mga gingapos nila. Amo na basi bunga na sa mga marites man. Ahay. John Biatin Aksombray, tigulang na si nanay, wala gid anay nila gintanaw kun aswang gid man, basta na lang nila gapuson kag kastiguhon. Gabaan kamo sina nga mga magin kao na siya haw. Ti man. Akig sila. Aimee Di Venegracia, salamat. Si Noel Amar, thank you gid. Miss Esmeralda, naga-monitor sa Hong Kong. Noel Amar, evening Aksombray, tamyaw ko lang kumpare ko nga si Boy Giyolingwa. Rayboy Alunan kag ako na blos nga si Taboy Derla. Sige. Sino ni si Edmar si ano man, John Biramos man. Daw nalipat ko sa imo, sir. Sige. Kung may time ko dugay karon, i-replay ko na ning tingog ni abogado nga gin-interview naton. Kay para at least mapabati ta sa inyo kung anong mga kaso nga pwede atubangon gid nila. Sining ulo aswa nga ini. Porting ginhimo nila. Manghilamo sila kaso gid. Porti gid. Okay. Hindi ko kilala, no? Sige. Sir, stop ko na, sir.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sunod ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga Sige, manamyaw kita gamay gid lang. Action Bry, sobra naman ang ginobra nila sa tigulang. Abi nila sapat baw ang aswang na sus Ginoo. Inyo bantayan ang aswang nga ara da sa gobyerno. Sige, puknet kwarta COVID nga negosyo. Oh, see? Okay. Dirita sa babaw ayon abi ho. Evening Action Bry, gapamati kami di sa Oringaw Kabankalana. Ginagreet ko lang si Butchoy kag si Mama Pindot nga gapamati gid maayo party sa aswang. Wala aswang why aswang? Action firing line. Sige, kaina na-interview naton si Attorney Jomax Ortiz mga kaksyon. Kag ginsugid naton sa iya ang ining hitabo no dira sa Gargato Hinigaran. Action firing line. Aring pagpalayag sang abogado kung ano ang posible nga mga kaso nga atubangon sining mga tawo nga naggapos, nagpana, naglabo, ka naghaboy sa mga asin kag iban pa sa kunuhay aswang. Ari si Attorney Jomax Ortiz. Naging gapos na attorney, kaluluoy sang 58 years old. Anong kaso nga atubangon sining himo sa iya attorney? Kung ano, ang iya pilas, no, inang nga kung wala doctor's intervention, mapatay siya, frustrated murder Okay. Oo, frustrated murder. Kung ang pila siya, nga wala doctor's intervention, mapatay siya kung di pagbulungon. Frustrated murder. Okay? Oo, kaya ito klaro nga gingapo siya. Ginano pa. The intent to kill was attended by superior strength, no? Kaya mo sila. Ikadua, helpless siya. Yes, correct. Oo, ikadua, helpless siya. So that qualifies to murder. Instead of homicide lang, it becomes now murder. So dako na yung penalidad. 12 years in 1 day to 20 years na. I see. Attorney, why gid man siya naigo sa pana tukuno kag paglabo, pero ang gapos pwede ni siya amo nang namin mo attorney nga gingapos siya amo nang pwede filean kaso. So kag di fact naging pana siya kay mo pala siya kay kuntiroon mong tawo, no? Nga helpless siya galing wala migo, attempted murder kada. I see. Oo. So it does not mean nga migo kagid kay kung may intervention na, bali frustrated murder na. Oo. Kung mga pilas lang gamay nga wala man ang pagras, pero kung tigtan ka na karon na kuan pa, helpless gid siya kayo. Isa pa gid attorney gin ano nila gin social media dayon naglapta anong case nga tubangon kay grabe kahuyas sa pamilya. Grabe pagid cyber libel. Oo, aside from ginimo nila, may kwan pagid libel pagid na. Oo, kakuan sila very scandalous nga circumstances ang ila ginimo. Nano man nga mga tao yung way sila maminisar nga ang inaswag ng chimpo panayaway pa maglabot ng tao sa apulo. Kapati mangyapon sila sa inaswag. Daw ka. Ginpicturean nga tapos ang video pagid may mga malain pa nga mga tinaga. Amo na sa cyber libel attorney. Grabe. Yes, so grabe na nga kwan.
grabe na kaluluoy gina ang nagkuhan sila. Di do not understand sang ilang nga ginimo consequence sila da. Especially nga kuan na ya ang basihan nila pag-aswang, may aswang nila sa subong kay bay. Ako, I challenge them kung they can produce ang ginatawag nga aswang. Mga tao yung labot na sa bulan, mapati ka pa nga may aswang. Oo, kag mapati ka pa mga hiwit kisa. Attorney, ari pag attorney ho, kay ang ining biktima nga 58 years old, gasuffer sang depression kay napatay labana niya. Ano pagid ang pwede nga Uy, grabe. Sa damage suit pala nga daan, kuhan mo na da, i-file siya na da, milyon na siguro ang i-charge niya sa tigulang na. Oo. Kaya kung ang tanan nga consequence sa ilag ginimo, kung ano nga danyos conservatious ang natugay sa 50-year-old nga babae, liable gina sila including sa depression niya. Kung ang kausa nga nag-depress siya, dugangan pa ida the moral damages, physical damages ya. Oo, kag susperte na nga dako pa na daw sobra pa na nabungguan sa salakyan na da. Balo ka sa bungguan ay salakyan. Okay, portion sa palayag ni Attorney Ortiz na dungagan ko na ba si sunod ko na ba ngayong oras ko piga ko kulabos na gid. Action firing line. Ga monitor subong na mga taga Gargato, labi na gito nagpana sining bayin naglabo kag ang naghahaboy kasin ano pa siya nagapos de ara 12 to 20 years ang posible inyong atubangon imprisonment pa kaksyon. Action firing line. Kay may intent to kill ka mo, no? Sa pagpana pa lang daan kung naigo to impas. Ano malang haluan nga nagpalak-palak sa tubig man. Action firing line. Porsyon na sa palayag ni Attorney Ortiz ipadayunon ko ni buwas. Now, pamangkot kuman ang pari mga kaksyon sa biblical nga aspeto, parti sa aswang. Aring palayag ni Father Chris Gonzales. Ato niya pag nagtao, hindi mo ko makakambagid nga i-roll out kung wala, no? Pero sa ato lang tao daw, cultural ini. So, dapat kita sa una, no? I-establish natin nga ang mga aswang, vampira, tikbalang, isa cultural ini, no? Isa mo sa sari-sari nga lugar, sa sari man. Magambal ka cultural, kumbaga daw ka fiesta lang bla, no? Cultural, imagination nila, cultural fiesta. Pero wala pa gid in actual nga may aswang, may dugang si Father, no? Isa mo sa sari-sari nga lugar, sa sari man ang klase isang pamahog bala, no? Pero, sa simbahan, dapat kita sa evil spirits. Ang exist yung demonyo no? Kaya biblical na yan pwede sila gani mang-possess, no? Pero hindi kita yan nag-hibo sa conclusion ba yun, no? Judgment na pihog yun, malain na ng espiritu ginibigyan na yung maayo, no? Kabudlay na mo nga i-label na ito na tao nga swang siya o kung possess siya o may panulol. So, mo na, nag-ialan, pawatakan yun nga ang gulo. Wala na itong pari, okay, may mga exorcist. Kita, kung bakit psychologist, psychiatrist, kahit nga, kung tangalan na ito sa judgment, timalabel na sa natin, kabudlay. Maguba ang iyang reputasyon, no? Kada mo sa siningang mga bagay, na pwede mabulong. Yes, mabulong. Pwede nga mabulong clinical, o kung kasi mabulong na siya, pagi sa aton ng mga kaparian, ng mga exorcist. So lang tawon ginanay naton, antes kita maghahimo kita sa judgment. Okay, amo na ang hambal sang pare, ang evil spirit, inaya, biblical, demonyo. Pero parti sa aswang, tito ka alang-alang si Father, maghambang nga may aswang. Action James, gaplay kayo na si Ortiz. Ang inaplay mo. So, amo na ang senaryo makaksyon nga nakuha naton sa biblical kag sa korte. Amo tong sa korte, ati ulat-ulaton ka. Mismo si Attorney Joe Max Ortiz naga-invite sa family nga mag-file gid sang case. Puwerte ni nga hitabo nga ginhimo sa pamilya nyo da. Action firing line. Puwerte, ang pag-apos palang daan niya, grabe na to. Siya, helpless na to siya, meaning mo na siya may mahimo. Dako na ton tsansa nga pwede sa patsyon. Pwede ko ma-replace inyong tingog sa video, mapabasan ko
pabawasan ko, i-replay ko gina para bati ka mo. Ama, common action na mas nga nagasinggitan pa sila yung dirita mainom, mas mag-aga sa atubang niya. May mga bitbits lang nga sundang. Dirita, kung bantaya, ginbantayan ginila kay basi magtigbaliw bla. Action firing line. Ahay. Masubo man no, pero I'm sorry sa taga Gargato dira labi na gid sa mga tawo nga naghimo sini. Kasubo sang ginhimo niyo. Next time, palihog tawag kamo opisyali sa barangay. Kaysa hitsura pa lang sining biktima, way gid siya capacity nga magbato sa inyo kuno nga sitwasyon. Oo, prangkang istorya. Action firing line. Kamo pa ang nagbutang sa ital-ital sang inyo kaugalingon subong. Kung ibasi naton sa korte nga aspito, mga kakson. Action firing line. Ting pamilya gahulat, ang pulis gahulat. In fact, ang palayag sa pulis kay na amo-amo gid sa palayag ni Attorney Ortiz. Amo-amo gid sa palayag ni Attorney Ortiz sa paglantaw ti abogado niya. Nanigulang na nila sa obra nila. Paglantaw pa lang nilang nga amo ng sistema, kabalo na sila sang kaso nga pwede i-file batok sa mga suspitsado nga naghimo sini. Action firing line. Puerte. Anyways, ini nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong sa aton sang live. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, diri sa action si manager, suportado dito tama sa amon. Kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kundi. Para sa inyo mga kaaksyon, pampakinis ang dira sa Barangay Pandanon kag si ig-agaw na ko diha Siren Bayawa. Salamat sa pagpaminaw. Action Firing Line. Magabi man sa kay Novi Valencia Subaldo, Arniel Gonzalez, salamat gid sa pagmonitor sa aton sini nga mga auto. Nang iban ko malambutan wala malambutan pasensya gid pabasan ta. Action Firing Line. Sige, no? Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordini ka pasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga pong istasyon kag oras sa mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.